Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Oktubre 6, tuig 2021. Makitaan kita o na makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensive. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Maestra patay sang ginbuno kag ginmartilyo sang kawatan. 50 anyos nga housewife nag-file COC sa pagkagobernador sa Negros Occidental. Sa balita national opinion sang DOH ginapangayo sang FDA angot sa COVID-19 home test. Nobyembre 15, umpisa sang pilot limited face-to-face classes. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Do not Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:09, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka manunudlo sa pampublikong eskwelahan matapos ginbuno kag ginmartilyong ulo sang kawatan nga nagsulod siya puluyan kinasang aga mga alas 7:45. Ginkilalang napatay si kay Jessica Ducay kag residente sang barangay Bangkerohan na siyudad sang Cadiz. Sunod sa investigasyon ni Police Corporal J.B. Villarino sang Investigation Section sang Cadiz PNP, nakuha sang kawatan ang 75,000 pesos. Na-recover sa kapulisan ng Kalo nga ginapatian iya sang suspect kag ang martilyo. May person of interest ng kapulisan na base man sa nakita sa CCTV footage. Sa karon padayon pang hot pursuit operation sa kapulisan agud madakpan ang suspect. Nag-file sang Certificate of Candidacy sa Comelec Provincial Office ang 50 anyos nga balo bilang gobernador sa Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon. Siya amo si Maria Socorro Sibulan Ucada sang Yuri Arte sa syudad sang La Carlota. 1:55 kay nasang hapon sang ini ang mag-file sang COC bilang independent candidate. Surong kay Ukada, madugay na kuntanay siya nga nagaplano sa pagpapili sa pagkakagobernador apang subong lamang natigayon. Kahapon Martes sa nag-file man sang COC sa pagpapili bilang vice-gobernador si John Ray Gargarita sang Binalbagan. Sanday re-electionist Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeff Ferrer ang una na nga nag-file sang COC nagligad nga Oktubre 1. Liwat ka nagbalik sa pagpapili bilang kongresista sa ikaduwa nga distrito sa Negros Occidental si Alfredo Marañon III. Ini matapos mag-file sang Certificate of Candidacy sa Commission on Election Provincial Office sa subong nga hapon sa idalam sang National Unity Party kon NUP United Negros Alliance Yenega. Si Marañon ang subong nagasarbi bilang alkalde sang syudad sang Sagay sa katapusan niya nga termino. Nagupod sa iya sa pag-file sang COC sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial si Sagay City Vice Mayor Narwin Havel
Havelosa nga may katapusan naman nga termino bilang vice-alkalde sang syudad. Suno kay Maranyon, si Havelosa ang magabulo sa iya sa pagkakandidato bilang alkalde sang Sagay. Samtang si 2nd District Congressman Leo Rafael Cueva naman ang running mate ni bilang vice-alkalde. Nag-resign ang duha ka appointees ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia bangod magapapili konsehal sa syudad sa Bacolod sa 2022 nga eleksyon. Ini amo Sanday City Administrator M. Ang kag basiwa Board of Director Dr. Chris Sorongon nga kabahin sa lineup sang Grupo Progreso sa masunod nga piniliay. Suno sa alkalde si Attorney Allen Love Dignadice ang nagaserbe nga sa karon nga officer in charge City Administrator, pero iya i-rekomendar sa sangguniang panlungsod si Attorney Edward Joseph Quansing sa amo nga posisyon. Si Dignadice ang nagaserbe karon nga Assistant Administrator, samtang si Quansing ang Secretary to the Mayor. Suno sa alkalde, magapabilin si Ang bilang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, kag coordinator sa COVID Vaccination Council kag si Sorongon bilang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Ginpathag ni Leonardia nga hindi lamang government function ang EOC kundi teamwork sang pribado kag publiko nga sektor. City Administrator M. Ang, na-pirmahan ko na OIC si Assistant City Administrator. By OIC siya in the meantime. But I still remain our AOC? Yeah, I've asked her to stay because Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Opisyal na nga ginpakilala ang bugos nga lineup sang Grupo Progreso para sa 2022 elections. Si Mayor Evilio Leonardia kag Vice Mayor Auxilio Familiaran ang liwat magapapili sila ikatatlo kag katapusan nga termino bilang alkalde kag vice-alkalde. Sa Grupo Progreso, anong ka incumbent ang liwat magapapili bilang konsehal. Lakip na Sunday Councilors Archie Baribar, Carl Lopez, Renesito Novero, Dindo Ramos, Cindy Rojas kag Israel Salanga. Magapapili man si Anay City Administrator M. Ang kag Marlon Solidom bilang konsehal. May 4 ka bago nga miyembro ang Grupo Progreso sa pagkakonsehal. Lakip na Sunday Kagawad Jonathan Diaz ang Barangay 18. Anay Seneco President Ed Guillem, IT Expert Kashmir Montalvo, anak ni Anay Mayor Jose Yulo Montalvo Jr. Kag Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Ginaragway ni Mayor Bing Leonardia nga perfect combination ang ila nga lineup. I can say that here today, Grupo Progreso is presenting to you a team which we can call a perfect combination. Nabatian na si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time KBC Plus mga ka-aksyon. KBC Plus maayo gid nga vitamin C, meron sang sodium ascorbate plus zinc sa kanan acidic nga vitamin C. Nagapangibabaw gid ang KBC Plus iban nga vitamin C bangod ini ang mga ingredients nga super powerful herbal plants nga rose hips kag moringa. Ang rose hips mga ka-aksyon meron sang antioxidants nga nagaprotect batok sa heart disease kag maayo man para sa healthy nga immune system. Ang moringa kun balunggay may powerful herbs man batok sa bacterial disease makabulig batok sa cancer kag nagabulig sa tawo nga mahirasang mood disorder. KBC Plus pwede mabaka sa Negros Grace Pharmacy sa Wacom Drug Store or sa main outlet sa may Metro Inn Hotel sa may 6th Street Lacson, Bacolod City. Santon Plus Gold sa pagbago-bago sa klima, important. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station in the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito kadamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito. Sa aksyon! GTX 500 capsule mga ka-aksyon. Sa may mga fatty liver, mag GTX 500, mag-exercise, mag-count sang husto kag mag-take sang GTX 500. Philippine Standard Time, lasay sa 24, pagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagapangayo ang Food and Drug Administration kon FDA sang opinyon sang Department of Health angot sa COVID-19 home test nga ginausar na sa kapindwa ka mga pungsod. Suno kay FDA Chief Eric Domingo, ila ginapamangkot ang DOH kung anong ilang opinyon diri kag kun kinahanglanon ng self-administered test kit sa Pilipinas. Sa karon ng RT-PCR test ang ginausar nga testing strategy sa pungsod. Ang Singapore kag ang Australia amo ang nagausar na sang COVID-19 home test bisan fully vaccinated na kontra COVID-19. Pero ginbawis ang Australian diagnostic test maker nga Ellium ang pila ka mga COVID-19 home test nga ginship sa Estados Unidos bangod sa posible magaresulta sa false positive results bangod sa manufacturing issue. Una na ang report sang DOH nga sa bulan sang Setyembre mayara sang pagnubo sa pagpatigayon sang COVID testing sa Pilipinas. Mag-umpisa sa Nobyembre 15 ang pilot testing sang limitado nga face-to-face classes. Ginpahayag na Education Undersecretary ni Pomosino Malaluan nga 59 ka mga public schools ay nakapasar sa assessment ng Department of Health para sa pilot test. Ang pilot testing magatapos sa Enero 31, 2022. Suno kay Malaluan, may patigayunon nga rolling assessment sa kada semana. Agod amat-abat nga mapasaka ang kadamuon sa mga eskwelahan nga mag-participar sa limited face-to-face classes sa diin 120 ang target sang gobyerno. Sa dugang pa nga balita national, nagplastar sang special lane ang Food and Drug Administration o FDA para mapadali ang approval sa emergency use sa mga bulong para sa COVID-19. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, may naprubahan ng ahensya nga duha ka dugang nga brand sang anti-inflammatory drug nga tocilizumab. Ginaprubahan man sang FDA ang 3 ka brand sang baricitinib, ang bulong para sa rheumatoid arthritis sa may edad nga pwede gamiton bilang alternatibo kung wala sang tocilizumab.
Sanibaluan nga ginakulang sa supply sang siningid drug ang Pilipinas kag napilitan ang Department of Health nga magpangita sang lain nga bulong bilang alternatibo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:27. Ginpakilala ng Presidential Bet Isko Moreno dumagoso ang iya senatorial slate sa ukon na ipakilala na ni Aksyon Demokratiko Presidential Bet Isko Moreno dumagoso ang iya senatorial slate sa maabot nga sinimana. Sa isa ka press conference kingin patigayon pagkatapos niya mag-file sang Certificate of Candidacy sa pagka-presidente, ginpahayag ni dumagoso nga ang iya partido may duha na ka mga kandidato sa pagkasunod o kon pagkasenador. Inisanday Marawi Civic Leader Samlia Guto kag ang educator entrepreneur nga si Carl Balita. Una dirigin pahayag ni dumagoso nga handa siya nga magkatrabaho ang sinuman kag ipaiway ang away politika para sa kayuhan sang pumuluyong Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, D3 Biofood Supplement mga kaaksyon. Madamo sang benefits nga mahatag sa aton ikaayong lawas ang D3 Bio. Nagahatag sang duga nga enerhiya ang D3 Bio sa lawas para sa pagkayo sa mga selula, pagtunaw man sa mga pagkaon kag pagdepensa batok sa balatian. Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Oktubre 6 sa tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensive. Kag-Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio number Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon